Edgar Arevalo, wala pa sang anunsyo kung sino magatalos kay Alberto. Nalakip sa mga listahan ang 3 ka 3-star generals o kung lieutenant general kag 2 ka 2-star generals. Nang hiwala si Arevalo nga hingadlan ang yara sa listahan nga gindaragway nga mayara sa integrity, competence, experience, command kag managerial expertise. Nagbato naman sa pagkilala gikan sa PNP ang mga pulis nga napatay kag nasamaran sa paglupok sang granada sa Inita College sa Misamis Oriental nagligad nga semana. Ginatagan sa award ni PNP Officer in Charge Lieutenant General Archie Gamboa sa award ang napatay nga si Police Senior Master Sergeant Jason Magno. Ginhatag ni Gamboa sa pamilya ni Magno ang medalya ng katapangan kag cash assistance. Ginrekomendar sa PNP kay Presidente Rodrigo Duterte nga tagan si Magno sang Medal of Valor bilang pagkilala sa iya ginpakita nga kaisog. Ginbisita man ni Gamboa si Police Senior Master Sergeant Alice Balido sa hospital nga padayon pa ang ginabulong. Si Balido ang nagbaton sang medalya ng sugatang magiting kag nagbaton sang cash assistance. Ginpakabalaot ni Davao City Mayor Sara Duterte ang pag-usar sang hotdog song Manila sa opening ceremony sang 30th Southeast Asian Games atong Sabado. Sa Instagram post, ginpahag ni Sara nga dapat ikonsiderar ang inclusivity bangod ang Philippine flag ang ginatiglawas. Ginkwestiyon sang alkalde kung nga ginusar ang kanta nga Manila kakun bala napatay sila Lapu-Lapu para sa Manila. Sa nabaluan sa opening ceremony ng SEA Games, nakitaan si Presidente Rodrigo Duterte nga naga-south-south pa samtang nagutukar ang Manila, samtang naga-wave sa kamot sa mga Pinoy atleta. Nangin highlight sa opening ceremony sang kompetisyon ang saot, kultura kag musika sang Pilipinas. Sa katapusan nga Balita National, nagtaliwan ang anay Congresswoman kag karon incumbent Samar Governor Milagrosa Tan Sabado sang gabi Nobyembre 30. Ini ang ginkumpirmar sa niya batang si 2nd District Representative Shari Antan. Sulo kay Tan, napatay ang iya Iloy 7:50 sang gabi matapos ma-cardiac arrest sa St. Luke's Medical Center sa siyudad sa Taguig. Si Milagrosa ang nagserbe bilang representative sang 2nd District sang Samar umpisa tuig 2010 tubtub tuig 2019. Naibaluan tuig 2001 sang ginpamatbatan nga guilty sang Sandigan Bayan si Milagrosa bangod sa 8 counts and grafts angot sa ginalegar manumalia nga pagbaka sang 16.1 milyones pesos nga emergency supplies samtang nagklaro naman ang ngalan sini sa kaso nga graft kag malversation of public funds sa ginalegar sa 69 milyones pesos nga medical and dental supplies. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:34. Ang medicine naman ang alkaline ng vitamin C nagaedukar nagabalanse ka nagapabakod sa aton ng immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Ka medicine ang inyong ginpapatiyan ang mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod ka pong sa inyong News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Action Boyd Run. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.